Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Casting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:33. Mayong hapon sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Lunes nga edisyon sa programa ang This Is My Life. Kamusta din ang mga ka-aksyon naton nga nakatutok na sa ilamantag sa iya ka mga transistor radio and also sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man via Facebook Live. Kung kusog-kusog dira ang tag sa nila iya ka mga signal, mga data. Siga sa mga ka-aksyon naton nga nagka-monitor na hain pa kainas ang kaagahon tubtub sa siningatinion. Mayo na nga pag-monitor sa inyo. Ang iban, bago lang tapos paniaga, nagapahunay-hunay para matunaw-tunawan kuno danay. Siga sa mga ka-aksyon naton nga nakatutok na sa liwat salamat gid. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday halos temporaryo sa regular man nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Sa subong nga adlaw, pet sa 26 kita sa bulan sang Abril tuig 2021. Diri kita anay antes ang tanan sa aton ialakat sang panahon. Kay ang northeasterly surface wind flow amo sa karon ang nag-aapekto sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na aminhan na katundan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalot. Nagbutla kay na si Haring Adlaw las 5:36 ang aga. Kag ini naman ang magatunod las 6:12 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara karon mabatsyagan naton 26 to 32 degrees Celsius. Medyo nagaguom-guom ang tiyempo subong. Ang mga wala na hingagaw nga mga lalabhan kun kay isa. Nagalang-alang mga laba kay basim lang magtupa ang ulan. Iba naman iya nagpamunyag kay ina. Nagalang-alang man kay pagkatangla sa langit nagagalom. Sige lang amayo na gani maunahan. Pero kabay hindi lang magluo na. Tanom ang ginamin ko ha. Sige, sa mga ka-aksyon naton sa liwat, mayong hapon dira sa inyo kag mayong adlaw
ilaw naman sa mga naga-monitor naton iyang mga ka-aksyon sa outside the Philippines. Kay ti subong worldwide. Tungod man sa aton iyang Facebook Live. Sige, 1:37 tinakita Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita anay sa mga headlines man naton from the national. Ano ba mga dapat naton istoryahan sa subong nga hapon. Bisan yara lang sa ila iatag sa ka mga panimalay. At mo ni gani nagka-issue bangod nga may isa ka senior citizen nga naglinya sa community pantry sadto nagligad gali nga semana nga ginput up sa actress nga si Angel Locsin. Ti damo ato nagka-cause asang issue bangod nga muna una na lipungan lang pagka ginreport nga napatay ang isa ya ka senior citizen kag ang isa pagid ka issue dito kay ti wala ginaalaw nga makagwa ang mga senior citizen na tungod nga prone sila, no? Meaning lapit sila nga matapikan niya sang COVID-19. So subong ang DILG amo ni ang ginaayo nila sa mga community or community pantry organizers nga kun mahimo kamo naman magpangita danay paagi agud nga malambot na mga senior citizen nga yara lang sa ila iatag sa ka mga panimalay. Ang isa pa naton kapag istoryahan, ini may angot bala sa ginpagwa sa karon sa The Lancet Medical Journal. Pila kuno ka mga ebidensya nga indeed naga-exist ining airborne transmission sa COVID-19. So standby dira sa aton nga mga ka-aksyon kay ina-share kumandugang sa inyo ang detalye. Kag syempre ang aton man nga FYI sa subong iya nga hapon, ang aton nga topic sa subong nga hapon, pila iya ka mga tips para kuno nga hindi ka dira bala mangin tinamaran. Hindi ka mangin matamad na sa pagtrabaho sa imo iya nga mga ulobrahon sa sulod sang inyo balay. Kay kun aral ang tagani kuno sa balay do ginatamad ka no? Do inablang kung saan ulang mag-aabot sa imo ang kapisan. Pero ka natanan nga oras kung wala may may nagasugo si mo. Ay, ara ay higda. O lantaw TV, pamati radio, lantaw Facebook, scroll dira. Kanabanan subong naga-work from home pa sa gihapon. So ari amo ni sa karon ng aton iya nga hatagan man sa nga ihatag ko man sa inyo no? Nga mga tips para nga hindi kita mangin matamad sa pagtrabaho sang aton iya nga mga obligasyon sa balay. Kag syempre, basahon ko man sa karon ang gidpadala diri nga sulat sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We and also ang aton man nga horoscope, na? Aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:41 na kita. This time, diri kita anay sa sugpon. Paghatag na detalye. Isang aton iagin headlines kaina sa mga national. Unahon naton ining issue sa pantry, community pantry. Kay man ginaengganyo sa karon sang Department of Interior and Local Government o kun DILG ang community pantry organizers nga kun mahimo magpangita sang paagi kung paano malabot nga mahatagan sa bulig ang mga senior citizens nga hindi na kinahanglan magwa sa ilatag sa kapanimalay kag mag-intra sa malawig nga linya. Suno diri kay DILG spokesperson Jonathan Malaya, ini pwede mahimo sa bulig sa mga barangay officials. Kay nagpagwa man or ginpagwa ini nga apelasyon ni Malaya, connection ini siya sa natabo nga atong napatay nga isa ka senior citizen samtang naga-linya sa community pantry nga ginorganisa sang aktres nga si Angel Locsin sa syudad sang
Quezon. I think duga sige pa ni sa gihapon ang investigation. Pero ti amo na bala, may ara na sang napatay bangod sa sining natabo. Galing kay ti wala man ginabasol ang aktres. Kag ang isa pa, ti medyo may lapses man ang pamilya. Kung lang tawon lang naton ha, kung basihan lang naton ang protocol, 'di ba? Kaya dito sa sakop sa NCR Plus bubble, sila, 'di ba? Nakapaidalom sila sa modified enhanced community quarantine. Meaning wala ginatugutan nga makagwa ang mga senior citizen. Ang isa ni nga ang napatay nga senior citizen, considering nga isa siya ka senior citizen, nagwa siya para maglinya. Ti amo na nang medyo may lapses man sa part sa pamilya nga napabayaan nila na sige. Action Radio Philippine Standard Time, 1:44 na kita. Isa pa naton ka balita sa nasyonal. Nagwa sa isa ka artikulo or articles sa The Lancet Medical Journal ang napulo ka mga ebidensya nga makapamatuod nga ang COVID-19 mahimo mapasa paagi sa hangin o kun airborne transmission nga ginatawag. So base diri pila sa mga ebidensya nga para mahapos sa aton, tatlo ini sila ka mga ebidensya nga natumod lang diri sa siniya nga report. Ang ginatawag long range transmission. Long range transmission sa mga tawo nga long range transmission sa mga tawo nga yara sa lain-lain nga kwarto sa quarantine hotel. Pwede inagali. Ang ikaduha, air filter kag building ducts sa mga hospital. Kag ang ikatatlo, ang mahimo magtener sang tubtub 3 ka oras ang infectious nga hangin. Meaning, kung ara ka man dira na expose ka sang sining infectious nga hangin, may tendency nga matapikan ka sang COVID-19. Pero, ginklaro diri sa sining medical journal nga The Lancet nga ang ining pagtuon bala, no? Nga ang pagtuon nga ining mga ebidensya nga ang COVID-19 kuno pwede makuha sa hangin, nakuha ini siya sa air sample sa kwarto sang isa ka pasyente nga may COVID-19 kag sa salakyan sang tawo nga may masakit. Pero bisan ginklaro ina diri sa The Lancet Medical Journal nga may pila sila ka mga ginkuhaan nga mga ebidensya. Hindi gid kita sa gihapon mangin kampante, no? Kay hindi naton masiguro kung ano ka baskog, no? Ano ka makalalaton kay di ba may existing nga mga variants ng coronavirus? Amo na nga ginapanugyan gid sa aton nga kun mahimo kitaya mismo sa aton kaugalingon maghalong kita. Sundon ang pilaya ka mga health protocols. Agud nga malikaw kita sa COVID-19. Kaya ang iban gani, no? Ang iban gani bisan tuod sunod na tagpila na ang kung kaisa nagakalatnan pa. Pero ang manami kay asymptomatic. Kung magsining ka asymptomatic, pilahan lang na goods na sa dayon, di ba? Pagka undergo you liwat for the second test, negative naman. Pati wala man sila sa may ginbatsyag. Ang problema lang dira kung mapasa nila sa mga may masakit, may existing comorbidities mo lang ginatawag, or sa mga senior citizen. Kaya medyo burubudlay ina siya. But anyway, sa siniya nga information, ginpa siguro sa Department of Health nga may nagakaigo nga safety protocol. Ang Health Department batok sa mga mas makalalaton nga variant sang virus. So i-pray lang naton nga hindi ni sila kalambot na ina diri sa aton bala nga syempre
makulbaan kita airborne nga ginasiling, pero may ara lang sa pila ka mga reason, pila ka mga balasihan, no? Para iya maka-consider ang ining airborne transmission. Gani, ang panugyan lang naton, hindi lang tagyapon niya kumpiyansa. Kay man kung magkumpiyansa ka, maghalog ka dira sa imo yang restriction sa imo kagalingon, at dali ka gid sinaiya matapikan, di ba? Iban subong maglakat-lakat ka dira makabati ka o istorya sa mga makaupod mo lang bala sakay sa jet. Wow, ang istorya nila wala naman kuno COVID. Ay nano. Wala naman kuno COVID. Ano naman, di ba? Nag-exist na sa gani, di ba? Pero ti inyo nga na, ginarespeto ko yung inyo yung panindugan. Di ba? Hipos lang As long as ti kung may ara sa mga ginapagwa nga statement, mula na yung ipagwa naton, di ba? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, 1:49 na kita. Kag sa akon nga pagbalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon, kay aton man nga pag-istoryahan ang aton nga topic sa aton FYI, mga tips para nga hindi kita mangin matamad sa mga ulobrahon sa balay. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho. Sir, thank you so much. Si Sir Alex Montesa, mayong hapon. Si Ma'am Sarah Palmes Villarde, good afternoon man. Okay, si Ma'am Vel Fernandez with 4 hearts. Thank you.
Si kay Johnny Haudines, mayong hapon. Maranda nga pag-monitor man. Sa kay Reynalda Cubid Villa Vicencio, mayong hapon sa taga-Hiligaran. Ana May ang kape, ready na. Ready na ko na ha. Si Sir Erwin Gonzales, good afternoon. Pamati kami diri sa imo program, diri sa May Maaw. Sa syudad sang Bago. Sige, salamat gid Sir Erwin. Si, ginatag na ni Sir Johnny Haudina, si Dennis Richard Tibor Roma. Ang EFC President. Si Uni Jean Yasmol Deep. Mayong hapon, happy fiesta kagapon sa Barangay La Granja sa La Carlota nga puwerte kun natural lang na ma'am kay may ara isang pandemic hindi kita basta feel ko man na ang na-feel mo subong. No? Kay tanan kita, tagsa naton ka mga barangay is nag-celebrate isang fiesta galing kay amo na gani, hindi ta maka-celebrate tungod sa pandemic. Sa kay Carl Kenneth Kanyete, indayan mayong hapon, lihog greet sa mga pumuluyo sang Hacienda Katumbal, Barangay San Jose, Banwasang Ibi Magalona. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor sa may Hacienda Katumbal, Barangay San Jose, Ibi Magalona. Okay. Kay Ma'am Riza Galon, mayong hapon. Kay Kirsty De La Cruz, indayan, mayong hapon. Greet naman sa amon di sa DSB. Sa Don Salvador Benedicto De La Cruz family, si Inday, kag si Motmot niya. Naga-monitor sila kuno subong. Sige, salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor sa may DSB. Sa kay Teddy Tokiara Senior, ayong hapon indayan, nagapamati kami diri sang imo programa kada hapon diri sa may barangay Sagasa sa Bago City. Salamat. Mayroon nga pag-monitor. Sa kay Annalie Katage, mayong hapon, watching here from Dubai. Ay, salamat gid Ma'am Annalie Katage. Kag mayroon nga pag-monitor. Kay Estelita Oy Banda, good afternoon. Nagalantaw man siya sa Dubai. Salamat gid Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Si Imasino Tayhon, mayong hapon, indayan. Salamat, mayong hapon man Kay Saturn Mendoza, good PM indayan. Ari watching kami diri sa Barangay 35. Please tamyaw lang da sa mga taga-Baryo Ayungon. Val, dira sa kay Federico Oricio, kag kay Romeo Oricio, kag sa tanan nga nagapamati dira sa baryo. Sige, salamat gid sa inyong pag-monitor. Kay Maria Luz, Ma'am Maria Luz Grijaldo Makunat, naga-monitor sa kuno live. Salamat. Ma'am Christine Minyas Villalobos, naga-monitor dira sa may Barangay Pandanon, DSB. Mayroon na nga pag-tutok man. Ginatamyaw ni Sir Alex Montes, si Ma'am Vanessa Mayo, kag si Ma'am Kelly Jelly. Sister niya ko na Ma'am Kelly Jelly. Thank you so much. Thank you so much. By the way, Ma'am Vanessa Mayo, sa imo diri nga, nabasahan ko diri sa GC. Sa group chat, may ginpadala ka di ko, no? Si Action para Jonathan na di ko nung nagdulong. Salamat gid Ma'am Vanessa Mayo. And God bless sa imo. Sa kay Sir Amor Malayang naga-monitor dila sa may La Carlota, sa may Barangay Hagimit La Carlota. Elmer Boy at Villamor, mayong hapon, nagapamati man sa may La Carlota. Salamat. Salvador Alipala, good afternoon. Kag madamo inyong salamat sa inyo yang pag-monitor. Continue lang sa pagpadala man sa inyong mga mensahe, kaina ang akon man nga pag-tamyawon. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should... Pod, ini si Inday ay. Antes ang aton iya nga FYI portion, mag-greet lang ko sang happy birthday sa akon iya nga teacher, English teacher sa Jovito H. Saiso National High School before, si Ma'am Lynn Sinaon. Ma'am Sinaon, happy birthday dira sa imo. Nag-monitor sa subong iya nga hapon na. Thank you so much, good ma'am. Nagsaliwat, happy birthday, God bless. Halong lang always, Ma'am Lynn. Salamat gid sa imo diri nga pag-monitor. Sige, this time diri na kita sa aton iya nga FYI portion, ang aton topic sa subong iya nga hapon, pila ka mga tips para kuno nga hindi ka mangin matamad sa mga ulobrahon sa sulod balay. Kay subong may pila sa aton nagka-quarantine, ang iba naman nagka-work from home, bangod nga syempre tungod man sa sitwasyon subong nga may ara sang pandemic, may ara nga mga nadulaan sang trabaho o hindi gani tinangin caretaker. So paano kuno kung hindi mo yan na kasanayan bala, wala kay maanad sa pagpaninlo sa balay, tama kabudlay, di ba? Tama kabudlay, damo kalayuhon, labi pa kung may ara da bra sa mga ikumpuni, kini mga kayuhon dira, mga buslot dira abis ang dingding. May harap pagid mga bangko nga naghilay ng isa ka tiil. Kinaglala di ba mga ulobrahon ulihi subong mula na magkalasiplatan kay since nga nagapamerme ka sa inyo yang nga balay. So sa subong inaang aton man nga paga-istoryahan. Kay for sure ina balang basta gani ara kita sa balay, ang batasan taman nga doga tinamaran man, kung ara lang gani sa balay, gahulat lang nga suguon, gahulat lang nga tuksoon, antes pa magiho. Ti kun ang matabo ikaw lang be o ikaw ang adult sa balay, ti sinudang matukso sa imo, alang nga tuksoon kasi imo ang kabataan. Mama pang ano na to ho? Diba? Si imo na lang na. So siga, diri kita mga kumbaga ang akon nga i-share sa inyo yung nga tips sa subong nga hapon, mga himuon naton, mga technique agud nga ma-motivate kita para nga magtrabaho, no? Ma-motivate kita agud nga obrahon ang aton dira nga mga ulobrahon sa sulod balay. Number 1.
wala man aguro sang malain kay even though nga mo ni may pandemic, diba? Wala man sang malain kung may pandemic siguro kung makalagaw. Tupad balay nyo lang ha, make sure nyo lang nga wala man nagagwa-guwa ng imo nga tupad balay nga kung sa diin nagakadto. Or bisan gani nga ara lang sa sagwa, ipalantaw dira sa iya para ipakita sa iya kung paano ka iya nga magpaninlo, diba? While nagaano ka bala, nagapaninlo ka dira, oro istorya ka man simo yang tupad balay. Kay di ba uso na sa mga sa mga bala, no? Nga lapitanay lang, no? Ang ang partition is kudal. Samtang nagapaninlo kada nagapaninlo man to siya sa pihak, di ba? No, gistoryahanay ka mo while nagapaninlo. Nami na bala kay para nga bisan paano makitaan mo nga may natapos ka. Di lang nga magpundo ka mo ha, para nga mag-istorya na lang gid. Kundi while for example nagapanilhig ka dala sa imong ugsaran, nagapanilhig man sa iyang ugsaran, ulihin nyo na notice nga nakatapos na kamugali, no? Nahilob nyo na ang inyo yung mga sililhigan sa palibot sang inyo nga balay. Ang ikaduha, nami maniho, amo na ganing ginasiling ko bala sa inyo nagligad. Kung kabalo ka lang, na kung kahibalo ka lang mag-usar sang social media, dako ang mabulig sini, no? Dako ang bintaha sini. Hindi lamang sa ma-promote ka dira abi sang imo yung mga negosyo, kundi para man sa aton para nga ma-motivate kita. Kay ti syempre sa social media damo kita dira makitaan yung mga design, no? Damo kita dira may makitaan nga mga design abi mga arrangement sa sulod sang balay nga ma-motivate ka. Wala na di si Sir Henry, si Sir Oliver na subong. But anyway, si Sir Henry amo ni naanan ko siya kay mahilig ni siya sang mag-design sang sulod iya sang balay. Amo ni namian ko siya kay ginapakita yaman bala sa ako ng iya nga mga obra. So, ikaw syempre, maano ka man, ma-motivate ka man na gusto ko, manasundon, di ba? Doon naman makitaan mo sa social media, may mga litrato, kada nga makitaan nga katinlo, kag tapos naka-plastar, ti maano ka man, ma-inspire ka man nga, ay, amhon ko man iblang akon nga balay, bisan gagmay lang ning akon nga mga, bisan mga baratohon lang ni, pero kung mahipid ni, matsakto lang ni siya ya, na, di ba? Amo na ang mga kumbaga motivation sa aton agud iya nga makahimo kita sa kada adlaw sang something nga makabulig sa aton, makaparelax ang aton nga pensar, di ba? Kay kun tinlo ang nalantaw naton, do kakalma man sa aton iya nga paminsaron, wala man gagamo, di ba? So nami na siya. Ang ikatatlo, kung inang may mga kaya-kaya kung kaisa ti syempre may mga timbang ina sila. So magpabulig, di ba? Magpabulig or pwede man sa mga nanay bala nga magapang-limpyo. Kaslang. Nagapang-limpyo, no? Sa mga nanay dira kag ti ang inyo bala nga mga kabataan dagko naman. Ilan ang edad? 15, 13, bisan gani 10 years old, masaligan mo na sa pagpaninlo. So tuod nga hindi lang gid siya totally nga limpyo, pero makitaan mo nga may ara siya inagihan sa mga ginpanglimpyuhan ya. So pabulig na. Kay man kung may kabulig ka kuno sa pagpanglimpyo, mangin mapisan ka man na. O kapin pakit nakitaan mo nga ang nagapanglimpyo bala. Ang nagapanglimpyo gaid-id man sa iya nga ginaobra. Ay kanami lang na kay mapilitan ka man mag-obra. So pareho lang na samtang na gakaon ka bala, na kung wala kaya gana magkaon kay ikaw lang isa, pero kung may upod ka, dugagana ka magkaon nga do kadasig lang sa imo. So say managli sa pagpaninlo, dapat nga may upod ka man, no? May upod ka man sa pagpaninlo, agud iya nga mangin mapisan ka, no? Mangin mapisan ka samtang nagapaninlo ka dira, no? Samtang gapaninlo ka dira ka upod ng imo dira nga nang bata abi or kamo nga mag-utod nagapaninlo kamo,